Kag sa number 1, Presidente Ferdinand Marcos Jr. personal nga nagbisita sa evacuee sa Banwas ng La Castellana sang Sabado. Iyaman ginkatuan na Moises Padilla nga isa man sa labing apektado sang Bagyo Tino. Ginpasalig sa presidente ang bulig sa probinsya para makarecover ini. Yarig report. Ginhulat sa mga evacuees sa La Castellana Elementary School ang pag-abot ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sang Sabado. Sa ila ginaagyan nga kabudlayan, kinalauman nila nga tigayon nila malampuwasan ini kagliwat nga makabalik sa normal bisan paano. Kailangan niyo pa. Kailangan na mawawala. Hanggang hindi naman kami kailangan. Kailangan talaga. Hindi pa kami aalis. Ululupod sa sini nga hulot ang pamilya kag mga himata ni Jolinda Ortiz nga may duha ka bulan nga lapsag kag Emma Labutak. Na-wash out ang ilang nga balay sa Bonifacio Extension sa Purok Riverside sa Barangay Robles. Luyag nila mahibaluan kung iga-relocate sila. Na-wash out ang ilang mga balay sa flash flood. Ang ginagamit nga stove ginkalkal na lang gani sa mga natampukan sang lutak. Nagbakal sa mga plastic nga pinggan para may magamit kag ang bilin hinatagan na. Yan pa kamo balik sa inyo balay ayhan. Amo lang pamangkot ma'am kung kay wala kami sa mong pulian. Oo. So gahulat ka mo sang relocation. Oo. Pero inyo ginadaya balay. Iyasang hindi ka kilala ko. Garkila ka mo. Nga na-wash out yun balay yung grabing tubig? Oo, tubig, kagkahoy, kita ang nagbara sa balay. Sa pagkaon, okay, wala problema. Ang pag-ano gidya, pag sinarayo mo bala, hindi gidya komportable. Kung imo yung balay daw, ano ka mo, makapahuway ka gidya pag oras nga lapyo. Kung lang gusto mo magpuhuway, diri sa pag-CR mo, budlay. Para kay Mayor Añejo Nicor, kasubo nga daw nagabutan siya sang tunok bangod sa pagbisita sang presidente, personal sini nga makita ang sitwasyon sang Banwa. Patahag sang alkalde, wala pa sila nakatibawas sa paglupok sang bulkan Kanlaon, duga nga pagpanghangkat ang ila naman ginatubang dala ni Bagyo Tino. So ini dako ka oportunidad na makita sang atong pinalangga nga presidente ang sitwasyon since ang December 9 paning problema namon sa mga Kanlaon hasta nadugangan sang aton massive flooding no barangay Bagyo Tino. So ini isa ka dako nga pasalamatan sang aton pumuluyo especially sa aton mga nalisdan nga pamilya. Nagkatuman ang presidente sa Moises Padilla. Iya gin-inspect ang Jose Pepito Montilla Garcia Sr. National High School sa Barangay 1 kung sadiin ang halos tanan nga classrooms ang nabaha. Nagkatuman si PBBM sa Barangay Poblasyon sa pagbisita sa mga pumuluyo kag mag-assess man sang mga nagkalaguba nga balay. Suno kay Mayor Elia Garcia Yulo, ang sitwasyon sa mga footbridge kag taytay sa Barangay 1 ang iya ginpadangat sa presidente. Bangod ang pagkautod sini, nag-isolate sang linibo ka pumuluyo gikan sa Inulingan, Quintinremo kag Makagahay. I cannot give the period kung sa recovery, kay this is the first time na natambo ini, so why ko kabalo kung how long. Kag depende man sa mga tao nga nagbulig sa ato, depende man kay President. He has all the authority and resources. So we will see kung ano ang i-prioritize yung proposal namon. Kahit hindi man lang Moises Padilla ang naigo, La Castellana, Kanlaon, grabe man. Kag dason iban pagit nga mga provinces, diri sa Negros damo man ang affected. Sang Sabado mismo, ginannounce ang lokal nga opisyales nga nagsulod na ang pondo nga 45 million pesos gikan sa Presidential Assistance Fund nga damlag pa ginpasalig para tabang sa recovery sa mga LGU nga naigo sang bagyo nga nagalakip sang La Castellana, Moises Padilla, La Carlota, Binalbagan, Hinigaran kag Isabela. Nabato naman sa probinsya ang separado nga 50 milyones pesos para man sa recovery. Iniagahatag bilang cash assistance sa mga nagubaan sa balay sa tig 10,000 kag 5,000 pesos. Sunod kay Governor Lacson, malawig-lawigan pa ang recovery pero ginpasalig sa presidente labi na sa mga evacuees nga ang gobyerno nasyonal ang padayon nga magabulig. Encouraging kasi
no, reassuring, that the national government is aware of the situation, not only in Negros but all over the country, especially those that have been hit by calamity. So, in general, his presence here. In addition to that, there were already 3 secretaries who came over. So it shows you that the concern is there, and they do everything to be able to fund and for the recovery of us. Sa report ng probinsya sa presidente, may 13,036 ka mga balay ang nagkalaguba, kag 105,936 naman ang na-damage. Ang kahalitan sa agrikultura, fisheries, livestock, infrastructure, kag mga eskwelahan ang yara sa 1.85 billion pesos. Sa report ng Office of the Civil Defense, sininga Lunes, nagdangat sa 107 ang patay, 63 ang missing, kag 153 ang injured sa bilog nga isla.